balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Bali May 23, 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan ng iban sining himos na sang palanyagahon bangod nga dugay-dugay tig irigma na mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto mga kasining namon sa kanginan bao subo-subo maning balita to sa may Pulilio Island, bangod sa Real Quezon niha, Pulilio Island. Bangod nga isa ka barko tong di pasayro bla, ining lancha, roll-on roll-off vessels nga nasunog pito ginang patayo kag may yara pa missing kag sobra isa kagatos ka mga pasayro ang nasalbar mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Natabo ini kay na sang aga suno sa kay Coast Guard spokesperson Armand Balilo mga kaaksyon nga kung sa rin 105 ka mga pahinante ang naluwas dire kag ang iban yara man sa ospital mga kaaksyon. Sa initial nga report sang Philippine Coast Guard gikan ang barko sa Pulilio Island sang lulan ining 124 ka mga pasahero bandang las 5 ka inasang kagahon sa Real Quezon mga kaaksyon, no? Mga more or less 1,000 ang kalayoon gikan sa Port of Real sang nasunog ini ang nasambit nga barko nga kargado sang pasero kag mga epektosa padulong sa Real Quezon mga kaaksyon kainasang aga. Ay portino subo-subo pa man kag sige pa man karon ang ginapatigayon nga pag-investigar sang Philippine Coast Guard angot sa sining pagkasunog sang among barko. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta kamo sa mga kabaranggayan kag kapurukan nga naga-monitor sa sining udto? Kabayon ta nga rana kamo sa mayong kaimtangan kag ang iban sinigahimos na para palanyagahon
mga kaaksyon namon sa kanginan. Kalakip man nga to sila nga mga kaaksyon na sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa mga kaaksyon tadra sa oriental side. Kamusta kamo ya? Okay lang kabayuntang ox lang sa sining mga inoras. Kag kalakip man nga to sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Inoptanay kita, tubdob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita we Bakson Marlon Hinovia. Inay may kang tanan sa pagpanagtag sang bulig pinansyal sang National Housing Authority sa mga nalitan bla sang Bagyo Odette umpisa na sa Mayo 30. Kag Gobernador Lacson konsultahon ang mga alkalde sa plano nga pagdula sang curfew sa Negros Occidental. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita, iga balita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay bid sa Awards Committee sa Bacolod. Wala pa sang may nabaton nga komunikasyon sa pagpatigayon sang bidding antes magtakop ang karon nga administrasyon. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, inimay kang tanan sa ginaligar na pagpangholdapo o kung paghold up sang liaison officer sang NOTF, posible masolbar hepe sang Police Station 1. Wala sang time frame nga ginhatag panggin pa siguro may manabat sa kaso. Sadya ni mag-amusin basi kon makibot lang halos kalabanan pero ginadihon pa karon ang investigasyon kag tulid sini kag tiu naman diri sa Aksyon Radio mabatian ang update sining hold up mga kaaksyon. Ano gidang sa likod sini no? Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, duha ka mga minor na lumos patay sa siyudad sang Bago. Kag isa ka amay ginlutango patay sa banwa sang Kawayan. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol BGMP Regional Office 6 may bagong regional director. Kag fire truck ho ginhimo nga bridal car sa kasal sang isa ka miyembro sang bumbero diri sa siyudad sang Bacolod. Kag sa balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Art Tayhupon karon dugay-dugay preparasyon sa pagsulod sang tigululan gintalakay na sang NFA sa ginpatigayon nga RMC meeting. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Sagay, tawo nga nadakpano nga may bitbit nga illegal nga droga sa siyudad sang Sagay ginpasakaan na sang kaso. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sa aton sining probinsya, PNP Tubuso nag-confirm sa pag-retain sang status sa apat ka mga barangay nga drug cleared sang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing.
Sa balita naman kay Akson Arloticar sa syudad sang Talisay, isa ka persona nga naglapas ang Comelec gun ban na dakpan sang Talisay City PNP. Sa balita naman kay Akson na VGA pasible gikan sa ikalimang distrito, duha ka mga persona nga nakuhaan sa ginapatian illegal nga droga sa banwasang binalbagan pasakaan kaso sining adlaw. Sa balita naman sa nasyonal, 7 patayo matapos masunog ang isa ka Roro Diesel sa Real, Quezon. Kag seguridad sa special election sa Lanao del Sur ginahanda na sang Commission on Election. Kag Cavite 1st District Representative o Cavite 7th District Representative Jesus Crispin Boying Rimolya mangin Justice Secretary sa Marcos Administration. Kag Kongreso nakahanda na sa canvassing sang Presidente kag Vice President. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Ulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page kay tirahon tara dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos nyo like kag share, ipadala gilayon ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tana karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksonta sa sining udto diri sa aton sining pangalagad, no? Daligid lang kay manamyaw tanay para sigurado. Sige, mayo lang ang pagpamati kay Rochelle Folinso Susana and Ray Flores Baryoga, no? May lang ang pag-monitor kag Donald Cabasag, kay Peter Torreza Macadaya. Salamat gid Peter. Kag Joshua Christopher Belas, no? Dara sa Banwasang Hinigaran. Thank you gid Joshua. Winifredo Sapa, no? Thank you gid sir. Rochelle Folinso Sana, Rochelle Ray Flores Baryoga, Pati Delphine. Thank you so much Pati Delphine. And Hizari Narabag, no? Gabaran ni Guro ay, no? Ginsuli mo naman. Ni W.T. Olarte, salamat gid Neds. Amelia Balwarte, Nida Rojo, Mitch Adventora, Jobs Gasita Fajardo, Aldrin Bayog Ibarli. Salamat gid Aldrin Bayog Ibarli. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Ben Cuyugan, Donald Cabasagara naman. And thank you gid Rochelle Folinso Susana, silingya mustagali sa mga utod ko sa Gimaras kay Noy Roland Kaginday. Inday ni Simar. Sige. And Peter Torres sa Macadaya,
kadahapon gato pangulan gani man Peter no ga ulan tud kadahapon malinpas ng ligad nga adlaw sa Sabado bla mo hasta pa kapon grabing bunok sang ulan kapon no. Sige, salamat gid Kishel Salas no. Thank you Kishel. Thank you gid Mario Lim Himinea, Action Rex Igmata Sudan waay ga iwik adobo nga lang ka kalanon sang taga umakag karaya. Gali ka. Sige thank you gid sir. Namits na. Mario Lim Himinea. Donald Kabasag at amyaw lang sa iya nga wifi si Leia Kabasag no? Ayos. Thank you gid Pati Delphine, thank you gid sige karon naman ang iban sa kay Sir Bin Kuyogan may lang pag monitor karon naman ang iban mahinang kalaban standby yan ay mga kaaksyon balik lang kita dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Bulig! Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12.50 o las 12.04 ng aton oras, no? 12.04 na mga kaaksyon. Tig-irigma na, tig-palanyaga na gido, hindi na mapungga na. Sige, pag-panyaga lang sa may mga palanyagahon sa wipa, dugay-dugay lang Ay, pwerte, no? Life extension na coffee mix sanay kita. Doon tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita anay mga kaaksyon. BGMP Regional Office 60 may bagong regional director kag fire truck ginhimo nga bridal car sa bagong kasal nga miyembro man sang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sang Bacolod. Do ka pinasahi iyan, no? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Masako karon ang mga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology sa Regional Office 6 para sa ila sining staff conference upod sa bagong regional director in the person of Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres. Matapos nga nag-retiro kahapon nga adlaw ni Action Rex May 22 si Jail Chief Superintendent Arnold Buenacosa sa diin sunod diri kay Jail Superintendent Attorney Jairus Anthony Dohelio ang ining turnover of command kag retirement honor abi ni Buenacosa ang gintambungan man mismo ni Jail Chief Superintendent Dennis Rocamora, ang Deputy Chief for Operations ng BGNP National Headquarters. Sa diin dugang pagida diri ni Dohelio, si Benacosa Action Rex ang nagsilbi bilang Regional Director diri sa Regional Office 6 sa sulod gidamang sang duha ka tuig sa diin nangin kabahin ini sang iya sining ika 34 anyos nga public service Action Rex kaga miyembro sang miyembro man sang BJMP. Now isa diri sa ginpahayag man ni Benacosa Action Rex sa iya sining nga mensahe ang pagpasalamat sa tanan nga mga miyembro sang BJMP sa suporta nga ginhatag partikular Action Rex sa command group kag staff sang BJMP Regional Office 6 subong man sa tanan nga mga wardens karon sa karon Action Rex gahulat pa ang mga opisyal sa BJNP diri sa Region 6 para sa guidance naman nagikan sa bag-o nga Regional Director Dini nagalin ang bagong nga director ganini si sino ganito?
Si Tangeres, Aksyon Rex, Jail Superintendent Clint Russell Tangeres. Kanina siya sa National Capital Region Action Rex. Diri siya ang temporaryong o kunat siya mismo ang nagbulos. Kay ang ila sini subong nga ginakulat ang guidance mo. Kay sa karon nun nagapadayon pa ang ila sini nga staff conference, pero sunod diri kay Duhelio nga kahapon sa mensahe man ni Tangeres as initial action Rex, ipadayon niya ang tanan nga mga best. Pero ara naman sa Iloilo, subong? Sir, oo, ongoing pa action Rex ang ila sini nga staff conference. Oo, ara na siya subong sa Iloilo, sa background gani mabatian mo man tong tingog niya kay sining niya guwa lang takadali dali lang kayo amo to action Rex, no. Nagwa lang makadali si Superintendent Duhelio. Ang isa diri sa plano action Rex ang ipadayon ang mga best practices mo sa Regional Jail Bureau. Of course plano sini mayo man mo himuon ang Regional Jail Bureau bilang higher ranking in national level through excellence and guidance. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Attorney Jairus Anthony Dohelio. Subong nga ito nga Regional Director Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres. Because ang aton nga previous nga Regional Director si General Binocosa has already retired effective 22 subong bulan. Any guidance nagikan sa atong bagong Regional Director, sir? So para bago lang siya nag-assume, and in fact we have ongoing staff conference. We're still waiting for his guidance this morning. Sir, paano naton malaragway karon ang nangin maayo nga serbisyo granting nagdugay man sa aton diri General Benacosa? Ano ni siya as Regional Director? Yes, we have been very, very grateful sa service ni General Benacosa for the last 2 years, and we will miss ang iyang approach, no. He is a good leader with a fatherly approach. Aksyon na Rex ang kabahin lamang ini sang pahayag ni Attorney Jairus Anthony Dohelio. Medyo pikaw abi ang signal dito action Rex sa ila sini nga conference room. That is why nga na dula dayon ang signal. But anyway, salamat gid, no, kay Attorney Jairus Anthony Dohelio. Ari action Rex sa dugang pagin naton nga balita mayo man no. Isa ka dream wedding nga natuman tinalikdan nga Sabado sa kasal sang isa ka miyembro sang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga kinusar ining vintage fire truck sang Bacolod bilang bridal car. Ang gikasal na diri si FO1 Alan Plantillo II. Siya ang chief personnel sa and training unit sang Bacolod City Fire Station. Kag ang iya sining asawa action Rex amo si Heidi Sumaya, isa man ka aplikante sa BFP diri sa siyudad sa Bacolod nga ginkasal tinalikdan nga Sabado didto sa San Isidro Parish Church sa barangay Tangob. Nawa sunod diri kay Plantillo kay kin personal ginaton siya kag gina action Rex sa diin sunod sa number 2 siya o kun ikaduha siya sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ginkasal gamit ining fire truck kay ang bali ang primero din now. Ang primero diri man sa Bacolod Action Rex galing kiti hindi pa kuno uso ang social media wala. Why dugay na? Dugay na kay subong major ng ranggo sini mo. Sang una tong ginkasal? O ang una nga ginkasal nga assign karon dito sa Iloilo. Ang former bala nga hepe sang One Action Rex, ang former nga hepe sang San Carlos nga ginassign bilang provincial director man sa Bureau of Fire Protection. Action Rex, no, nalipat ko to sa pangalan kay Ari to ginambal niya man to kay Action Rex. But sunod sa ikaduha siya kay ang kuan madugay na tong panahon at ikaduha diri ang asiling niya kung mangin bombero siya o miyembro sa Bureau of Fire Protection kag mapakasal siya amuni ang iya sining dream wedding nga makausar sang isa ka vintage card bilang tradisyon sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection nga usaron kay siling niya. Duga na pa maning fire truck ne? Oh yes, action na Rex gagana pa siya. Amo na ang fire truck sa may Lopez Haina Valadampi.
nga connection Rex amo nang vintage car nga naka partineser dara assign sa may Lupesina. Di amo na ang ginagamit tinaligdan nga Sabado. Grabe man tong pangabuyo nila kasi siling nila mo kabay pa wala sang parkol kay basim balaya nga vintage car mo man bala action na Rex. But anyway sunod sa iya isa ini ka bagay kag nangin tradisyon kay hindi lang ang vintage car nga ginausar, hindi lang ginausar sa abi sa paglubong sang isa ka miyembro sa Bureau of Fire Protection, but sa baylo ginausar man ini sa iban pa nga mga aktibidad kaangay sining special nga celebration action Rex. Si FO1 Alan Plantillo, amo ni siya action Rex kung madumduman mo bata sang former Deputy Chief of Police sa Police Station number 8 nga si Police Captain Alan Plantillo action Rex nga nagretiro I think that 2018 mo sa daan pa bala ang ilang police station sa may Tangog Dampi action Rex na dara sila na dara na assign ang iya sini nga amay. Ari action Rex ang pahayag ni Alan Plantillo. Actually sir, sa as Bureau of Fire Protection nga member, tradisyon sang isa ka bombero nga ginakasal sa isa ka fire truck. Actually, diri sa Bacolod City Fire Station may intended gina nga fire truck para sa lubong pagsakasal. So lucky gid ko nga ang ako na dream wedding before na gid na tuman nga may fire truck. Kaya syempre bugal ko na as bombero nga maging part siya sa special occasions ang life ko ang fire truck. Kay para mabalaan man sang tanan nga may tradisyon kami nga ginasunod presi na kay part man sa aton nga social decorum as bombero nga may mga seremonya kami isa na ang kasal nga cater gahimo kami sang mga musina nga mga bagay nga mga aktibidades. Aksyon na Rex nga kabahinggid lamang diya sang pahayag ni Alan Plantillo. Report na nakikan na sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Daligid lang ha may connection sa may kong kolo na manubo nga immunity rason Una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bids and Awards Committee sa Bacolod. Wala pa sang may nabato na nga komunikasyon sa pagpatigayon sang bidding antes magtakop ang karon nga administrasyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex ang Bids and Awards Committee dito sa mga syudad sa Bacolod sa ilalim sa administrasyon ni outgoing Bacolod Mayor Evilio Lonadilla. Wala pa sa mga communication na back secretariat regarding sa mga bidding pa nga patigayon noon antes nga magtakop ang subong nga administration Action Rex. Gitpahayag na rin ni Attorney Mapilindo Polvora ang nagapong ko bilang chairman sang Back Action Rex nga pwede sa gihapon makakandak sang bidding ang Bids and Awards Committee, especially kung mayroon sa mga importante kag kinahanglanon nga mga proyekto ang Syudad Action Rex. Basta nagakomply gid lamang sa mga procedures kag patakaran
Suno kay Polvora, may mga proyekto subong nga second quarter nga supposed to be paidalom sa bidding pero naapektuhan Action Rex ang nagligad ng mayon wawing election bangod sa mga patuman nga election ban or ang banning rason nga in kaso din man nga mayroon sa mga communication na rin sa back secretariat nga magtandak sang bidding bukas sa gihapon ang Bids and Awards Committee Action Rex. Ginpahayag man ni Polvora nga sa last week sang June 2022 mag-submit sila Action Rex ang resignation bilang mga miyembro sang BAC bangod di normal nga proseso nga kung mayroon sang masulod nga bagong administration nagasumiter na usually Action Rex ang mga miyembro sang Bids and Awards Committee kagatagan sang ligwa ang masunod nga alkalde sa Bacolod City nga magpili sa mga miyembro lakip man ang magapungko bilang chairman sang BACA. Ginpathaglan ni Polvora nga karon hindi sila maka-tender sa ginasuming resignation bangod posible maparalyze Action Rex ang Bids and Awards Committee especially nga nagagsigi sa gihapon ang procurement sang LGU sang Bacolod City. Aring tinog ni Attorney Mapilino Polvora ang chairman sang Bids and Awards Committee. Well, subong ang amon sinadara siguro ya nga once we receive kung ano mga dokumento na schedule for bidding, we will see to it no nga especially kung mga importante ini ang inog bid nga kinahanglanon gid. We will conduct the bidding. Anyway, all the procedures of course must be complied with. So depende na kay karon base bala kung may mga kinahanglan pa nga kinahanglan kita bisan syudad nga inog i-bid naton so far. Pero officially wala pa man ko ma-inform sa aton nga back secretariat kung ano ang mga item or items nga subject sa bidding. Action Rex nabatayan ang tingog nga neto ni Mapilindo Polvora siya man sa karon naga-serve nagapungko bilang city sa City Assessor's Office Action Rex. So amo sa niya nga palayag once may mga communication nga magsulod sa Bids and Awards Committee ila sige accommodate Action Rex kag magpatiyon sa bidding as long as naga-comply sa mga requirements kag provision man sang mga layi. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluhantang balita ni Action R Tayhopon sa Bacolod City Government or sa Special Assignments. Si Action R Tayhopon on standby. No? Inimay kang tanan sa preparasyon sa pagsulod sang tig-ululan gintalakay sang National Food Authority o kon NFA sa ginpatigayon nga RMC meeting. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Action R Tayhopon sa Bacolod or sa Special Assignments. Sa detalye, Action Art. Way siguro to, mapakontak sa iyang special com, no? Daligid lang kay lang guro si Action Art kay daw may follow up to siya mo. Matapos anay daligid lang Action Art Tayhopon kadtuan tanang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial sa ilutanay sa Kapitolyo pagpanagtag sang bulig pinansyal sang NHA sa mga nahalitan sang bagyo Odette Blaho umpisa na sa Mayo 30 kagoblakson konsultahon ang mga alkalde sa plano nga pagdula sang curfew sa Negros Occidental. Yari ang countdown sa report tupod na kay Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex piho kag sigurado na nga mayara sang paaboton nga bulig pinansyal ang mga analista nga nahalitan sang bagyo Odette sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Matapos nga sa bunga aga ginanunsyo ni Governor Bong Lacson nga by Monday Mayo 30 pagasugdan na ang distribution o pagpanagtag siri based rin sa listahan
nga ginauyatan sa nga gobyerno provincial sandigman sa ginsumiter sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Ang ining financial assistance kumaturuban nga sang Disyembre 29 tuig 2021 in-download o kung gin-turnover ini sang National Housing Authority o kung NHA sa provincial government sang Negros Occidental. Galing kayo muna why sa ginayon na panagtag bangod man sang dapat sundon nga proseso plus talabutan pa sang election banning. Ang schedule nagapakita nga by May 30 ang unang hatagan sini amo ang mga typhoon audit victims sa syudad sang Kabankalan, no? Kaya ang Kabankalan amo ni ang pinaka isa sa mga LGUs dara sa may southern Negros Occidental nga labing apektado o kung may naangkon nga nako kakalitan sang bagyo Odette. Sa Mayo 31 dito naman sa may syudad sang Cadiz, syudad sang Victorias kag banwa sang Pontevedra. Sa Hunyo 3 schedule among banwa sang Ilog. Kining lima ka mga LGUs amo pa lamang ni ang first batch agin palayag ni Governor Bong Lacson sandig sa listahan nga ginauyatan sang provincial government. Dari ang confirmation ni Governor Bong Lacson. Yes, we will start May 30, Monday. We have a schedule May 30, May 31, and then June 3. Sa May 30, Kabankalan, and sa May 31, that will be in Cadiz, Victorias, Pontevedra, and then on June 3, that will be sa Ilog. Ang kada beneficiaryo ang magkabaton sang palariho no nga taga 5,000 ka pesos tag-iya ka man sang totally destroyed o kung partially damaged nga puloy-an. Ang kapugusan nga balor sa ni 91 milyones ka pesos. So kung tunga-tungan ni sa taga 5,000 pesos ang maiguan niya kadamuon exact na beneficiaryo matupa siya sa 18,200 ka mga beneficiaries. Salawan ko lang kay si Governor Bong Lacson na talanda nga magkiga-istorya laban-laban ti online kon via Zoom ini sa gihapon sa mga alkalde dari sa Negros Occidental kay kadamo sang pamangkot kung pala ang gina-implementar nga curfew hours sa Bugos ka probinsya sigihon no abisar sang pag sige man nubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang hambal sa gobernador konsultahon niya ang mga alkalde kag kon majority sa ila ang magapabor nga i-left o kon dulaon ang curfew sa Bugos nga Negros Occidental magapagwa siya sang panibagko nga executive order para amoni ang pagkabasihan. Pero ginklaro sang gobernador na kung may ara iya sang local chief executive o kung mayors nga luyag ihapon niya nga sigihon ang curfew hours implementation sa ila sa nga lugar. Ang matabo is dara lang sa ila sa lugar sige yung protesiban niya nga mga panwakang syudad nga nagapasugot yung nga dulaon kakasunod na action Rex pero ti mga depende sa resulta nga iya sa nga pero ti daw nubo-nubo na gidman guro ang kaso sa bilog nga Negros guro single digit na action Rex pito lang laro single digit na lang o galing kay ti kung yung action Rex ang mayor yung sigihon niya Temple de Gov sa sinang lugar lang sigihon ang curfew hours implementation. Kay ining curfew lawig-lawig na gidman mo makin mo June 2021 sang ginumpisahan ang curfew implementation diri sa Negros Occidental bago sa COVID-19. Anong 2 years na gali no?
ug duha ka tuig na June 2021 alas 9 sang gabi to alas 4 sang kagahon sa mo ina-alert level 2 na ang Negros Occidental. Pag-abot sang tuig 2022 Action Rex gin-amend ni ang pag-start sang oras mo. Hinihimo ni nga imbis alas 9 ginhimo midnight o kung alas 12 sang kagahon to alas 4 sang kagahon para sa mga adults o kung 18 years old above. Alas 10 ang gabi naman to alas 4 sang kagahon para sa mga minors. Amo ni subong ang patuman sa Bugos nga probinsya. Balikanta si Gobernador Bong Lacson. I will consult with the mayors if they feel that we can already lift the curfew. If majority will say yes, then we can decide to lift the curfew. Unless the chief executive would like to maintain it in their respective area. Si Governor Bong Lacson ipan sa mga balita dito sa Megapitolyo karon pamatita sa Action Reports Afternoon Edition. Para sa Action PBB, Action Marlon Peduvaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Marlon Hinovia. Standby na Action Art Tayhopon. Balita gikan sa special assignments. Majority sang tawong mayara sang fatty liver, no? Normal Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo. Aksyon at tayhupon preparasyon sa pagsulod sang tigululan gintalakay sang INEFEO sa ginpatigayon nga RMC meeting. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art tayhupon. Aksyon Art. Nagpadayon Action Rex ang meeting sa NFA dito sa Iloilo, ang Regional Management Council meeting nila. Magluwas din naging istoryahan ang pagpreparar sa among talatapan sa ilang mga stocks, especially sa pagsulod sining tigululan nga tiempo. Isa man naging remind sa mga NFA managers ang pagpatigayon Action Rex ang preparasyon o pagpanghanda sa mga instructions ng presumptive president nga ilagi na lauman ti masunod nga mga binulan considering may araw na sang maproklamar idra na mag-aumpisa ang instruction coming from the office of the president. Pero subong ang kabahin sa preparasyon nila magluwas abi sa pagsiguro sa buffer stock. Amo ang pagbidding na sang humay nila o palay nga ginkumpra nga na bulad o kunaugana para nga ipagaling. No? Kay ina siya kabahin sang ginahimo karon nga strategy sang NFA para nga may preparasyon nga daan in kaso gidman may mga calamities or emergency nga magtuhaw. So ang bidding para ini sa mga arosera dira nga kwalipikado kag ang ila standard o kung resulta sa pagaling makapasar sa NFA nga standard and then dira nila pagaling ining stocks nila sa karon nagina pangumpra no kay ti subong naganaga nagin man ang baklanay kay pila lamang sa mga kapulsyon sa mga mangunguma ang tigayon nga nagpatubas kay ang first cropping amo ning ginandaan nila by September nga dira tuman kadako nga volume ang pwede makompra sang NFA. Yari ang taga-pamuno General Manager sang NFA Negros Occidental, Epifanio Cosca. Pagin ko lang mga buffer stock management namin, hindi na ma-prepare sa pronouncement sa presumptive president nato, no? We will see and wait whatever his new mandate will come to NFA. So it comes during sa main harvest. And we are also prepared for that. Sir, itong mga buffer stock na ito nga mga humay, saan o ito sugdan na pagaling? Ginabiding na naman sa mga matamat naman ginabiding for the congestions man sa atin na panpo sa ating mga old palay, no? Kaya para ma-convert man na sa rice, no? Kaya para may masudlan na naman sa bagutan na harvest if possible. Ginabiding naman sa Bongari sa regional office. Si Epifanio Cosca ang taga-pamuno sa NFA Negros Occidental. Aksyon at tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Art tayhupon balita gikan sa special assignment samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office sa nokpong balita ni Aksyon na Brian Morden ini may kang tanan sa duha ka mga minorhon na lumos patay sa syudad sang Bago kag isa ka amay ginlutang patay man sa Banwa sang Kawayan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, patay ining duha ka mga minor de edad sa gindangat sa hospital. Magkalalumos ini sila kahapon dira sa may barangay Sampinit ini ho sa syudad sang Bago. Duha gid ni sila patay? Yes, duha ni sila ang nagkalamatay. Aksyon Rex. Ining mga biktima kilala ini unahon kundi mga nagkalamatay amo sanday ari-ara
Ang pangalan sa mga nagkalamatay amo sanday Jimwell Padilla kag Leyan Flor. Amo ni nagkalamatay. Pila ning edad nila ni Jimwell kag ni Lia ano ni? Leyan Flor, mga 15-14 is la Action Rex. Okay. Ang edad nila nga 5 ni 14 tubtob 15. Ang nakaluwas diri nga tatlo amo si Jodimar Dimire, J. Boy Vergara kag Elmer Jan Alvarado. Ini sila ang pumuluyo di sila sang Purok Tunggoy sa muman nga Barangay Action Rex. Natabo ining insidente suliton talang sa Purok Mahida Iton kan itom Barangay Sampinit Syudad sang Bago mga alas 8 kahapon sang aga. Sunod diri kay Police Staff Master Sergeant Hob Ogares ang investigador sang Bago PNP. Ining lima naglisensya ini sa mga ginikanan nga mag-jogging-jogging lang kuntani sa kilid sang baybayon. Posible na inganyo sila nga magpaligo Action Rex, pinaligo ini sila kag hinali lang sumaka ang tubig nagtaob. Kag ining duha nga nagkalamatay do didto ni sila sa uluunhan gid nga portion. Kag didto nang ginbulyada sila sang balod kay ti kon nagasaka ang tubig nagakusog man ang hampas ang balod kag ining tatlo nga nakaluwas amo ning nagpangayo pa tabang pero nagkalalumos pa ni sila may lang kay na kaluwas pa sila nakapangayo sila bulig sa mga katawhan dira kag nahingagaw ining duwa nga mapahigan man. Gin-revive pa man ini sila pero pagdala sa ospital gindeklara gid ini sila nga patay action. Sa rin ganin tabo ni? Dira sa may kwan daymayon sang Mahida Iton, Purok Mahida Iton. Sampinit ini siya. Sudad sang Bago, Action Rexa. Kahapon Domingo eh. So ang lugar actually hindi man na iya gani beach na kundi do higad baybay gid lang. Nga naglabay to sila nga nag-jogging-jogging ining magbarkada Action Rexa. Yari si Ogatis angot sini Okon Ogares Action Rexa. Hello. So ang mga films na talagaan ka na iman sa kapila ko sa rapalang bitiman. Oo. Well, Padilla, si Alvar, si Rian Flor, A. De La Cruz, Boy Vergara, A. Fernandez, si Elmer Alvarado, A. Fernandez, Jodimar Dimeri, si Padere. So mga minority na brother. Mga taga-Purok Tunggoy sa isang mga barangay. So, isang ano. So, sa amon, nalawag sa amon si Mr. Arthur, no? Swanky. Nagpapalugi sa musisya nga may nalumos. May nalumos nga mga kabataan dito sa Purok Itoms, no? So, ibigit sa ramon nga ako na yung signator si Happy ito sa kanya ako na magpapatuloy para ma-respond. So, ang information na nag-gather is ang initial na information na nag-gather dito sa area, ito mismo sa Natabuan, isa na mga kabataan, no? So, isa yan. Nagpanaliko sila sa dito sa baybay. So, sa nagpanaliko, ini sila. So, according dito, iskulitada na siya nagtaas ang tubig o nagpapagto sa tao pala. Okay. So, ang mga yun ng mga kabataan, ang muna siya ng nagkalalumos. So, pero yung duha, duha kabataan, yung number 1 ang muna si Jimwell Padilla, at si Lian Flor, ang muna siya kaliling tatlo na nag-isa dito sa responding na to yung mga members sa rescue unit bilang sa Bago. Action Rex ang portion sang palayag ni Ogares angot City. Gin-ulayhon ko nala ni pamangkot kung kumusta ang investigation nila. Sining gin-hold up nga kolektor sang India National nga nagapangulikta dira ho sa may area sa may Purok Nara, Barangay Malingin, Syudad man sang Bago. Kaya ang biktima diri nga si alias Toto Action
Rex, actually, taga din sa Bacolod, ang nagapangulikta kag ginhold up initially sang duha ka mga persona sa kayman sa motorsiklo nga rider ato 15,000 pesos ang nakuha sa iya kag sumuman ang iya ka lisensya kag ang liabis ang yaman nga ginasakyan nga motorsiklo Action Rex. Sunod din sa kay Ogares nga gina-check pa nila kung ano ka-authentic abi ang iya siring panugiron sa kapulisan sa Action Rex. Now, mo man tubla sa liaison officer how? No, so ang basang polis ginosisa pa ni naton sir kay ang lugar may mga pamalayman pero ang allegation niya nga pag-hold up siya na wala gid to sang may maka sugid man bala kung ano ginang natabo. Pero why gid man nagambal sila bisan istorya abi regarding sini pero gusto lagi nila hibaluon kung ano gid lang madalom nga istorya sang iya sini allegation nga ini siya ang gin hold up sining nasambit iya nga mga persona. Kuan galya sniper ang ginasakyan allegedly sang ining mga suspitsado nga sakay sa sniper nga motorsiklo. Yari si Ogares Action Rex. Alauna, isang hapon, isang Sabado, one way. Orin sa iya, alam ko, isang porpara sa Barangay Mahining, wala? Oo. So sa iya, hindi kasi niya nga may dua ko ka riding handle na nag-cooperate sa iya, then gintayahan niya sa nagamalan na paliting armas. Then, hindi ko ang iyang koleksyon na nag-amount sa mga 15,000 pesos. Okay. So, puman ang iyang awali, kagang ang yabi sa iyang motor. Pinapiyasa ni sige siya na ang drug suspect ako sa iya, so nag-proceed sa nag-bled to direction so paso sa Maringin area, pero pasulod, no? Okay. So, isa sa buong sa tapos isang kaso, so wala ka-release pa rin siya, no? Kay at least para matitira ng naman, sir, pag nalawig ang motibo sa napunduwa. Okay, according sa mga first responder natin, ano ba sir, after sang nagpa-record sir, follow-up na sir, follow-up na yung mga first responder dito. Pagdating ba sa so, pinakita na ang amon siya rin yan dahil gusto ko siya naman so nakakita rin naman na siya pala nabig ka matuot hindi na niya. Okay, oo. Ay, pero wala ba kami siya naman may something ano ba natin sa iya natabo. Pero nakakatayin naman sa madalo para investigasyon. Okay. Ang portion sa palag ni Ogares angon alleged nga pag-hold up sining collector sa Turco Action Rex. Pakaronan ko ni sa hapon ining ikadwa ko nga headline dira kay Puerte Manio ang ining natabo sa Kawayan ang ginlabo ini Action Rex manghod ang ginlabo ang gintero manghod ang suspect diri magulang so patay gining manghod nga gintero niya pero ining magulang nga among nagpatay sa iya una man nga ginlabo sining manghod malingaway na puruhan maoy ining manghod nga giyagin patay sang magulang Action Rex. Amo nang balita gikan sa Nokpok, Sean Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa gidaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Mga dalagko nga mga crimes na batian ninyo wala gid lamang madugay. No? Sige, dali gilang aksyon na direct magbandwa kag ato sini nga mga out-of-town reporters. May TC Anay. No? Kulang balang Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning.
Tungod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga. Thank you so much Erna. Kativer, Georgia Gargasiran, Imbong Jo Campo, may lang pag-monitor kag Rockney, no? Kaya na sinuro, may lang pag-monitor man ho. Ronarida Chaba, may lang pamate, joke lang, patulo, plates kag mantika. Ay, perti, Warlito ni siya malang pag-monitor. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ginaligar nga pag-hold up sang liaison officer sang Ino TF. Posible masolbar hepe sang Police Station 1. No?
wala sang time frame nga ginhatag pang ginpasiguro nga may manabat sa kaso. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Oh yes, Action Rex, Kantitong, dali na lang. Dali na lang madakpan siya. Tungol ng mga tao, no? Oo, gani man. Ati diskarte nila mong. Way gid sila obrahon sa kalibutan niyang mga, mga animalis, Gani man, ati ilan Dami na pang na. lansangan, no? Ati labang gini. Lansangan blang utok, blang kanilangan blang. Ayo, kudo yung pisyon sa kabuhi nila, no? Gidopisyon na. Sige lang, amo ginang live Action Rex, Gani man, Kalagiti, wala naman problema, kaya na-identify naman, maubos ginang ang dibuinas nila. Correct, oh. Kabot ang ilang maupo sa Dibuinas ni Mangga Hinulso sila, no? Maguntay kahig nila. Tayo, ang mga buhay nga to, no? Sige lang, kadalahin na sang mainit na panahon kung kaisa, no? Nga may dala mga pag-ulan-ulan exercise, no? Pag-asa ka ba? Dali na lang galaw, no? Oo. Dali na lang wipis. May ano suibis? 26? May anos 26 aw? Ito mo nang inuglakap. O tibasi ko may pabalon nga punta kay Action Rex, Ingagaw niya daan, Lunes, Martes, hasta sa Merkulis, pagka Merkulis na kang wala pa makaabot, cut off na, no? I-cut off na nga mga ginapabot sa inyo, no? So, ingagaw niyo lang kung may padala ka po dira, no? Para nga mag-enjoy sa Action Rex, Si Hela Beer, may lang pag-monitor, sir. Ano siya? Kay Gian Sisyo, kay Humalumina, may lang pag-monitor, no? Budamo sila. Gani, baw. Ano? So, mayo na. Mayong ano? Ang imo pa na mayo. Nasa tamang balita. Amo na tirada, no? Ang padala nga importante na, no? Padala na kamo ingagaw kung may padala ka mo, no? Sige na. Ingagaw na mga totoo mga hintay, no? Ayo, dipurma. Daw lugro, Ayo, amo gina. Tinano ning liaison officer ne? Ate daw ka-positive sang dalagan ka investigasyon sang Station Number 1 Action Rex. Although nga wala man isa-isa dahitay sa ato ni Police Major Rames Aruna ang outcome sang ilang sininga investigasyon, pero based sa mga nakuhaan nila statement sa mga pila ka empleyado dira sang NOTF daw manami ang dalagan kag dumi nakuha sila nga mga information nga sarang nila madugang sa ila sininga ginahimo sa mga Action Rex investigasyon. In fact, karon sa hapon may schedule sila liwat nga kuhaan statement ang manager sa ila sini kooperatiba sang Negros Occidental Teachers Federation agod nga dugangan pagit ang mga inputs nga nakuha sang pulis naton sa sining investigasyon nga ginahimo nila angot sa angot din sa ginaligar nga pag-hold up sang liaison officer sang NOTF nga si Fundador Jaime nga taga-barangay Panukoy, Siyudad sa Bacolod, Action Rex. Siling ni Police Major Rames Aruna confident siya kayo nga masurbar ini nga kaso kako may pasakaagi man sila kaso. Siling ni Major Rames Aruna within lang sa circle o level sang Negros Occidental Teachers Federation. Kakatong duha nga mga suspect ang ginalikan nagkuha sang kwarta amo pa ni karon ang gina-establish nila ang matutuod nga identity Action Rex. Sila ni Major Sarona, wa sa naghatag time frame no pamangkot sa mo sining ko sir malabutan pa ni ini nga semana o malabutan pa sa bulan si Action Rex din ako kahambal nya pero depende ina sa availability sang mga ebidensya nga matipo namon once ka maka-file na kami sang nagakayko kaso din sila ni Major Sarona gipasiguro ko si Action Eric nga may manapat gid nga persona sa sining kaso nga gineligar pag-hold up sang liaison officer sang NOTF kag pagkuha sang bonus pakuntandi ato sa mga members sang NOTF sa ila sining federation o kon kooperatiba nga kapin 600,000 pesos. Yari si Major Saruna sa interview ulihi sa Aksyon Radio.
Bali na po, ano na po sila statement, anong tanan na empleyado, may mga information na nabaton na makabulit sa aming investigasyon para at least ma-resolve kami ang ginalagar na incident sa hold up. Kag ang management ng istorya naman to namon, subong naman nga adlaw mag-istorya naman to diba katong investigador kag ang manager ang cooperative nila para at least mabunigyan kita mo niya ma-resolve ang incident. Na kung posibilidad sila masolbar tani. Yes, na po possibility na ma-resolve. And sa mga statement nga nakuhaan sa imong investigador sa isang mga empleyado, nakakuha ka mo sang information malangayhan maka-lead or maka-solve sa sinang kaso? Yes, may ara dyan at sinirek. May ara kami information na nabaton na halin man sa ila mismo na makabulig sa mga investigasyon para ma-resolve ang kaso. In short, confident kaya sa masolbar ni? Yes, actually. Makampal kita nga sa inyo dalayon nga investigasyon ayhan hindi malayo diri ang posibilidad nga hold up me? Amo mga ang gulo na ginsong banta nga ara nga sa ila level nga may kaantanan sa pag-aligar hold up. Amo na ginbistikaran gid namon. In short, ara lang sa circle sang NOTF member, sir. Amo na dako nga possibility. Sa mga information nyo, nakadayday ka mo nga daw masolbar gid ang kaso, sir. Yes, actually, masolbar gid. And officially, hindi ka pa makabuhis ng statement nga hold up me, depende pag ina sa inyo madalong investigasyon. Yes, actually, amo na sige pa yan po naman investigasyon para at least makumpito din naman ang tanong nga detalye mag-file kami sa nag-kaigil na kaso sa mga tao na responsable. Aksyon si Police Major Rames Alona sa pinakalihing report, aligasyon nga pag-hold up sang liaison officer sang Negros Occidental Teachers Federation diri sa siyudad sang Bacolod. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanal report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Joan Mill. May lang pag-monitor Joan Mill kay Madam Virginia San Antonio Olpenda dra sa area sang Selin Homes, Barangay Estefania. No? May lang pag-monitor Madam Virginia San Antonio Olpenda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuwatan na yung balita ni Akson na Roger Gotib mapakadi City anay kita. Inimay kang tanan sa tao nga nadakpano nga may bitbit nga illegal nga droga sa syudad sang Sagay ginpasakaan na sang kaso. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex asikaso karon nga ma-file ang kaso inquest batok sa Sirinda Dakpan by chance nga mayara siya nga isa ka bulto nga plastic sa siya kamayunod nga druga matapos nga nag-abot na ang Gimpa Crime Lab nga item. Natabo ang pagdakop sinelas 2:40 taklas ang kagahon kumuduman sinalikdan nga Sabado kag ang report nga ang suspect kilala kay Kid Boy Gonzaga 26 anyos gihagya residente sa Cruising San Agustin sa Barangay Paraiso, siyudad sang Sagay. Samtang halin sa checkpoint ang mga katapos ang kapulisan nga pauli na sila, nagrektas lang diri sa may option access road. Agod nga ipatigayin man ang pag-obserbar sang curfew hour kag pagbantay sa palibot pagi sa police visibility na sa ini nga persona nga matapos nga daw nakita iya nga nagablinker dito kay nagsalipot-pot siya sa isa ka palipot sa isa ka nag-existing nga building diri sa option central. Pagkatapos ini nagpanago kadura-dura ini gani nga ginduga sa pulis na gintawag siya. Pagkatapos ini nakita sa iya sini nga kamot sa may jacket niya may galabaw nga plastic kag dito na ibaluan nga ini nga plastic gali amo ang isa ka sachet o kon bulto sa nga plastic na may unod nga shabu. So nagabalor ini isang 4,000 pesos ang na-recover sa iya. Kalakit man ang isa ka disposable lighter nga ginakabig man nga isa ka illegal drug paraphernalia nga na-recover man sa iya possession control kag muning gi-present karon sa korte o kon sa piskal kung mapasakaan siya sa nga kaso. Sa sinima tiniyon gi-confirmar mismo ni Police Chief Master Sergeant Rael Gargar ang pagpapala sa iya sa fiscal agod nga ang paglapas sa Republic Act 9165 sa Section 11 ini ang mapasaka na sa iya.
report gikan sa siyudad ng Sagay para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotib. Mahuti ka pa tani ba? Sige lang. Life extension na vitamin D3 anay, no? Life extension na vitamin D3. Practical. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Iyo pa Tubuso tanay PNP sa Banwasang Tubuso nag-confirm nga sa pag-retain sang status sa apat ka mga barangay nga drug cleared sang National Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex matapos naging paidalom sa re-evaluation sang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program, ang apat ka mga barangay sa Banwasang Tubuso sang tinalikdan nga simana nga ginakalakipan sang barangay Magtikol, Bugang, Bandila, kag San Isidro, ang kapulisan ang nagkumpirmar nga ang nasambit nga mga barangay ang ginretain ang status ini bilang drug cleared barangay. Samtang ginapahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan, hipis ang Tubuso PNP, nga may ginarekomendar pa sila nga mga barangay agud pa idalom sa evaluation sang Regional Oversight Committee kagini ang mga barangay sang General Luna, San Jose, Tabuna, kag Salamanca. Dugang panimagan nga ila pa ginaulat ang mga schedule sang PDEA sa pag-evaluate sa mga nasambit nga barangay. Yaring dugang nga pahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sang Action Radio. May pending pa tayo ng mga partner na drug ay pa-drug cleared na pero okay naman siya pero sa mga nagulat na lang kami schedule kami from the PDEA sir. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sa Action Radio. Halin diri sa Banwasang Tubuso, ka-aksyon nyo Nelson Patinio, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwasang Tubuso sa iluhan tanay sa Aksyon Arloticar sa sunad sang Talisay. Isa ka personao nga naglapas ang Comelec gun ban na dakpan sang mga kapulisan sa among syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arloticar. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka persona nga naglapas ini isang Comelec gun ban ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ng Talisay City Philippine National Police kag sang Negros Occidental Provincial Mobile Force diin ang suspect ang nadakpan ini mga takna alas 11:50 sing gabi sa isa ka checkpoint kag ginpatigayon sa makatapos ang kapulisan. Ang nasambit nga suspect ang nadakpan ini dira sa may Hacienda Busay, Barangay Epigenio Lizares, diri sa siyudad sang Talisay. Din ang suspect ginkilala ini sa kay Jimbo Mulato ipangantihon, 36 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo ini sang Purok Malipayon, Barangay Zone 14, siyudad sang Talisay. Natigayon nga nakuha sang magkakulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa nasambit nga persona amo ang isa ka 9mm caliber pistol Infinity ini Action Rex nga may serial number 175249 nga may ara ini magasin kag may bala ini
nga 7 ka bilog nga wala pa makalupok. Ang nasambit nga persona ang nagbayular ini sang Republic Act 10591 ang amo ang illegal possession of firearms and ammunition. Lakip na ang Comelec gun ban din ang nasambit nga persona ang yara sa karon na detain sa may custodial facility sa Talisay City PNP kag posible magapangatubang sang kaso nga iga pa sa batok sinisaya. Reporting live from Talisay City PNP upod sa kay Senior Master Sergeant J. De La Cruz kag Patrolman Joseph Liboon kag sang iban pa nga makatapos ang Talisay City Police Station. This is Action Arlotica reporting, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon na Arlo Tikar sa iluhantang balita ni Aksyon na VG Apasible. Duha ka mga personahong nakuhaan sang ginapatihan illegal nga droga sa Banwa sang binalbagan pasakan sang kaso sining adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na VG Apasible. Aksyon VG. Aksyon Radio. Oh, din siya nagkadto to. Liwaton tabi. Action Rex nakatala na iyang pasakaan sang kaso angot sa paglapas sa RA 9165 o kun ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Ang duwa iya ka mga persona nga nadakpan kag nakuhaan sang ginapatihan illegal nga droga sa pagpatigayon sa tuanay sang isa ka Comelec checkpoint sang mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan, Deputy Chief sang Binalbagan PNP. Ang mga suspect Action Rex ginkilala sanday Brian Haruda, 24 anyos, residente sang Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Samtang ginkilalang sa pagigka-suspect nga mo si John Reynald Tipino, residente sang Barangay Inclaro, Binalbagan, kag isa ka 21 anyos. Action Rex tegayon nga mapasakaan ini sa sang kaso sining adlaw suno kay Police Captain Ilendi Rebosquilio, hepe sang Binalbagan PNP, samtang ang isa sa nilag kaupod ang makagwa na iya karon takna alas 12 bangod napaso na ang iya nga reglementary period bangod wala man siya iya nakuhaan sang illegal nga droga kundi ang iya gid lamang sa ginapangatubang is disobedience kag siya na probably ang driver sa motorsiklo nga ginasakyan silang duwa ka mga suspect sa may bahin sa Purok Golden Rosary, Sitio Alo, Barangay Inclaro. So Action Rex, pamatiyan ta ang pahayag ni Police Captain Ilendi Rebosquilio, hepe sang Binalbagan na PNP. Ang ining tatlo ka persona na pailantan ni kaso kag ang duwa nga nakuha naton sa posisyon hinugpal na naton sa ubong ang complaint para sa duha ini apang ang isa kay tungod ang iyang violation ang disobedience to an agent of a person in authority. So after lapse ang iyang reglementary period na release ta ini. So ang duha makatubang ni sa posisyon ang section 12 nga aton i-file kag sa sining adlaw ma-file naton. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Binalbagan PNP nga mo si Police Captain Ilendi Rebosquilio. Report nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini naman si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na VG Apasible sang balita gikan sa ikalimang distrito, no? Constipation ang problema niyo, balo kang constipation mo sang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases mo. Ay, Puertino, Ario, Evergreen Herbal Capsule, gintingob nga porsa sang 7 para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA, no? Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date. Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad, pasensya ginang way ta malabutan na pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. No? Sige, mapa-goodbye na ako. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dinig lamang madugay upod kay aksyon. Walma sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.